News Team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Enero 12 tuig 2022. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. OFW nga may RT-PCR test result nilapaw sa 72 oras pagabatunon sa Bacolod LGU. Sobra 5 milyones pesos kahalitan sang sunog sa upholstery supply sa Barangay Mandalagan. Sa balita national, COMELEC hacking incident, fake news suno kay Guanzon. Manabo nga vaccination output tutukan sang ENVO. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuig 2021 ang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtog Nobyembre tuig 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyari. Philippine Standard Time alas 6:13. I-check natin ang patrol. Meron sang flash report sa aksyon Eden Aboso Drug bypass operation diri sa may Bacolod City. Action Eden, good evening, please go ahead. Action na Dale, isa na naman ka bypass operation ang ginpatigayan sa City Drug Enforcement Unit diri sa may Purok Tahong, Barangay 2, syudad sang Bacolod sininga hapon. Initially, isa ka lalaki ning nadagpan kag bulubanta masobra 100,000 ang nakuha sini sa target. May ginabulubanta 21 gramos ang nakuha sa iya sini kag ginasuspektuhan na shabu. Para sa dugang panatong sa National Day, nagtagi, mantayanan sa iba niyang news and public affairs program sang Radyo Bacolod. Para sa flash report, Action Eden Aboso sa mga action, din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag sesyo sa mga balita ko sa action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Madamong salamat aksyon na Eden Aboso, dugang detalye sang bypass operation batian sa pagpangalagad sang aksyon na firing line. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Pagabatunon sang local government units ng Bacolod City ang mga Bacolodon OFWs nga naglaps ng resulta sa ilang negative RT-PCR test result. Suno kay Bacolod Councilor Israel Salanga ang chair sa action team on returning OFWs base sa impormasyon nga naglambot sa iya halin sa 10-12 ka mga sweeper flights sa kada adlaw. Duwa na lamang ini karon bangod man sa kakulang sang airline personnel. Ini bangod nga madamo man sa mga airline personnel ang nag-positibo sa COVID-19 kasunod sa pagsaka sang COVID cases. Sa dalam sang protocol, dapat ang OFW ang nakakuha sang negative RT-PCR test results sa sulod sang 72 oras antes sa ilang pagbiyahe pakadto sa mga probinsya. Ginaduso ni Bacolod Mayor Evelio Nardia ang face-to-face nga debate batok sa iya kasumpong sa pagkaalkalde nga si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Ang UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter ang nag-organisa sang Debate Election 2022 mayoral kag gubernatorial debate sa mabot nga Enero 15. Sunod kay George Zalweta, ang mayoral debate coordinator ni Nardia, ang debate ang kuntani patigayonan sa University of St. La Salle base man sa original nga plano, pero base sa mechanics nga ilan na baton, ang debate ang mangin virtual na lamang. Bangod sini nagpadala si Zilwata sang sulat sa organizer pagi kay Attorney Ramon Antonio Pantan sang UP Law Alumni Association Negros Occidental nga nagapabutyag nga ibalik ang live one-on-one debate format sa di nagatubangay ang mga debaters sa stage nga may Facebook live coverage kag Zoom. Sunod kay Zilwata sa face-to-face debate, wala sang notes, wala sang cellphone, wala sang teleprompter, kag wala sang coaching para sa transparency. Gintayag ni Zilwata, iniman ang format sang CNN debate nga town hall meeting.
Samtang bukas naman si Bacolod Mayoralty candidate Albi Benitez sa face-to-face nga debate sa mabot nga Sabado nga adlaw Enero 15. Sa ginpagawa nga statement, ginpahag ni Benitez nga ginimbitar lamang ini sa nag-organize ang debate nga nagatuyo sang voters education. Ginpahag sang ani kongresista nga masunod ini sa format kag mechanics sang debate organizers. Ginpahag ni Benitez nga handa ini nga mag-atubang bisan sino pa kag sa diin para mestoryahan ang mga problema kag concern sa syudad sa Bacolod. Anigin pagwa nga statement ni Benitez subong hapon matapos nga nagpadala sang sulat ang kampo ni Mayor Bingo Nardia sa organizer sang debate nga UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter nga nagapangavay sang face-to-face debate. Sunod sa kampo ni Mayor Bing, nakabaton sila sa mechanics sang debate halin sa organizer nga mga virtual ang debate ini ang magkatuhay sa original nga plano. Sa iban nga balita lokal, naglabot sa 5,250,000 pesos ang balor sang kahalitan. Ang initial nga na-record sa Bureau of Fire Protection sa sulog nga nagluntad sa Car V Upholstery Supply nga ginapanag-iyahan ni Marisol Descotido sa Lot 1 and 2, Block 4, Villa Lucasan, Barangay Mandalagan. Suno kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspe, padayon pang ilagay na o kung padayon pa ang ila investigasyon sa gintunaan sang Kalayo nga nag-umpisa alas 2:44 sang hapon nga na under control alas 3:32 kag na fire out alas 5 na sang sininga hapon. Suno kay Ligaspe, may kabudlayan sila sa pagpalong sang Kalayo bangod nagaukot sa Kalayo ang materyales nga yara sa bodega kangay sa mga foam, tarpaulins kag iban pa. Suno kay Ligaspe na sunog man ang katupad sini kung kaiping sining establishmento nga Alimon Steel Works apang wala pa sila nakahibalo kung pila sa karon ang balor sang kahalitan bangod padayon pang pag-usisa sang BFP. Wala man na dala sa inisyal nga suma sang balor sang kahalitan ang isa ka auto kag isa ka 6-wheeler country truck nga nasunog man. Sa karon padayon ang investigasyon sang BFP personnel. Sa dugang pang nga balita lokal, kapin sa 400 ka mga provincial government employees kag walk-in residents sang siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental ang nagpa-booster shots ng COVID-19 sa may Negros residences sa may Bacolod City subong adlaw. Ginpahag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Moderna COVID-19 vaccines ang ginusar nga bakuna bangod base man sa rekomendasyon ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ini amo ang may resistant o kung mabakod nga panaming sa Omicron variant. Nagasalig si Diaz nga mas madamo pa ang magpa-booster shot sa buwas nga adlaw Webes ilabi na sa mga empleyado sa gobyerno probensyal nga nakatapos na sa ikaduwa nga dose ang COVID-19 vaccine. Iniagod mapabakod pa ang ilang immunity malikawan ang paglain sang pamatsyag kag ma-hospital. Sa karapusan nga balita lokal, nabalaka sa karon ng grupo sa mga manunudlo sa syudad sa Bacolod angot sa mga resulta sa COVID-19 pandemic era sa mga naggraduar kag magagraduar sa sining nga panahon. Suno kay Richard Hilangre sa Bacolod Public Schools Teachers Federation, malapit na 2 ka tuig nga wala sang face-to-face classes kag mangin mabudlay ini sa mga manunudlo kag estudyante agud makompleto ang mga kinahanglan nga talakayon kag tun-an. Ginakabalaka man ni Hilangre ang posibilidad nga mangin basihan sa sweldo sa mga empleyado ang paggraduar subong nga pandemic nga ginaligar kulang ang natun-an bangod sa limitado lamang ang leksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:20. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader. Una sa aksyon. Day 3 by Food Soup. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time, kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gintawag ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon nga fake news ang balita nga ginhack ang system sang ahensya kag na kompromiso ang mga datos. Sa isa ka Twitter post, ginpahayag ni Guanzon nga hindi matod ang balita nga nahack ang servers sang Comelec kag na-download ang 60 gigabytes sang datos. Una na ginakpastyon ni Comelec spokesman James Jimenez ang report, bangod wala napathag ang verification process para makompirmar ang ginaligar hacking. Ginaimbitar na sang Comelec ang mga authors sang report para matagan ang ila aligasyon. Nag-issue naman ang National Privacy Commission o NPC sang separadong mando sa Comelec kag sa MB Tech Editor Art Sarmaniego kag sa Manila Bulletin nga magtambong sa clarificatory meeting pagi sa teleconference sa mabot nga Enero 25. Ginaimbestigahan sa National Privacy Commission o NPC ang report nga data hacking sa Commission on Elections kag ginpahayag nga kinahanglan may investigasyon man ang poll body kag ipasa sa NPC sa Enero 21. Nag-issue sa pahayag ang NPC duha ka adlaw matapos sa ang report nga nag-aligar nga gina-hack ang data sa Comelec kaangay sa network diagrams, IP addresses, listahan sa tanan nga privileged users, domain credentials kag iban pa. Uda ginpalayag sa Comelec nga gina-validate sini ang nasambit nga insidente kag gin-question kung daw ano kamatuod ang report matapos i-insister nga wala man sang pwede i-hack bangod hindi pa available ang gin-report nga mga data. Sa iban nga balita national, pagatutukan sa National Vaccination Operations Center kon NVOC ang mga lugar nga may mataas nga vaccination hesitancy kag malubo ang inoculation output. Suno kay Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel Head Dr. Nina Gloriani, nagapangita sa karon sa innovative ways ang NVOC kag Health Promotions Bureau agud mapangita ang mga lugar nga may arasang problema sa COVID-19 vaccination. Ginpahanumduman ni Gloriani ang importansya sa pagbabakuna sang tawo batok sa COVID-19. Nagpagawas ang palayag si Gloriani matapos nakabaran sa report nga madamo nga rehiyon sa gwa sang National Capital Region nga ang mga residente wala pa nakabaton sa makuna batok COVID-19. Sa piyak sang ginadusok karon nga tubtub 4 ka dose ang hatag sa kada individual agud masiguro ang nagakaigo nga protection.
Sa karapusan nga balita national, wala ginarekomendar sa isa ka infectious disease expert ang pagpalipot sa quarantine kag isolation para sa vulnerable population. Suno kay Dr. Ron Gensolantes ang San Lazaro Hospital, ang malipot nga quarantine pwede ma-apply sa general public. Ilabi na sa pamatanon nga sa masami, nagabatsyag lamang sa mild symptoms sang COVID-19 infection. Damlag lamang, ginaprobahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang ginpalipot nga quarantine kag isolation para sa mga fully vaccinated health workers na natapikan o kung ma-exposure sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 32 sa inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Enero 12, tuig 2022 sa luwat kaming inyong mga tag-balita. Action and Defensor. Kag-Action Day Salazar, mga ka-aksyon sa Lingaban sa Pinas, labuton ka sa aon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio.